May oras ka pa bala para mag-general cleaning? Kinahanglan mo magpaninlo kay may pagtipon-tipon sa imo nga balay. Manugsulod ka sa bago lang nahuman nga balay o kun nagalain ang imo pamatsag sang kadamol sang yabok sa imo balay pero wala ka na sang oras. Hindi ka na magproblema kung subong isa na lang katawag, maka-request ka na sa professional cleaners sa imo nga balay, store o kun opisina. Mapungko ka na lang, kag maghulat, sila na ang bahala sa pagpanilo. Halin sa mga tina sa banyo. Madamol nga higko sa kisame, yabok sa imo nga dingding kag salog. Pati na ang pagpangiskis sa imo nga screen sa bintana, pati na ang paghimos sa unod sa imo nga cabinet. Kinatanan, ang himuon sa Timbang Professional Cleaning Services para sa imo. Kinahanglan sang lawas ta ang pahuway kag mas manami ang pagpahuway kun matinlo ang imo nga kwarto pati nang imo nga katre. Kung gusto mo deep cleaning, pwede nila i-steam ang imo nga foam. Ang imo nga sofa, kag dining area. Pwede ininilatanan mahimo. Ang kitchen kung saan hindi na preparar ang pagkaon, kinahanglan matinlo all the time. Sila ang matinlo sang imo nga kitchen, pati na ang pagplastar sang tanan-tanan mo mga pagkabutang. Ang banyo, ang aton nga safe place sa aton nga balay kag kinahanglan matinlo ang ini nga parte sang balay. Ang pinsar mo anay nga matinlo na, pwede nila mabalik sa original sining itsura sang una mo pala nga adlaw sa pag-istar sa imo nga balay. Huwag sa sining mga number para magpangayo sa quotation o kung para sa imong inquiry o kung mag-message sa ilang Facebook page kag Instagram account.